Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalog nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes, pitsa 12 na bulan sang Abril, tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyo nga aton talakayon para karon nga adlaw. Ini nga mga balita idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako ang mabulig sang D3 Bayo sa pagkakas sang mga kagaw nga nagtapik sa inyo lawas. Tambal man siya sa ubo sipon kag gilangat, tag 14 pesos lang. Produkto sang klinika di alternatibo. Kag ginadulong man sa aton sang DTX 500. DTX 500 gamiton tayo ni. Amo ning pinaka-importante sa tanan ang ikaayong lawas. Bangod sa kadelikado sang panahon, kinahanglan mabakod ang aton lawas, mabakod ang aton mga organ. Ining DTX 500 nagatinlo sa inyo dugo kag atay bangod sa mga aktibo niya nga panakot, phytochemical kag antioxidant. Gani, sining kadelikado nga panahon, kinahanglan naton ang proteksyon. DTX 500 ang sabat sa mga pamalatian. Mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo kabanga puluyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39 na. Unahon tanay ang pagtalakay sa mga isyo sa aton kadagatan. Daw gainit na, daw galalain na ang magtimbang nga bahin kon gapasulod sang mga vapor panggira, eroplano panggira, galabay-labay ang pungsod Amerika, ang China galalain man. Ang aton ginakulbaan dire basi bla kon daw may mangutos, may lang kun tani kon ipaagi naton sa maayong pagpungkuanay, diplomasiya, nga paglubad sini nga problema. Kaya daw gapadalaman sa mga vapor panggira, ginalabay-labayan man sang mga eroplano panggira sa Estados Unidos dira sa South China Sea. Labi na gid subongti, daw medyo ang kontakanay ni US Secretary of State Anthony Blinken kag counterpart dire ang aton Foreign Affairs Secretary nga si Teodoro Locsin Jr. Tinginatalakay nila, ginahambala nila kung ano ang maayo deployment sang military vessel dira sang China sa South China Sea. Tisiling sang Chinese amo ni. Hindi pwede nga maglabay kamo di. May mando nga basi kon umagi kamo sa among teritoryo kag magbayluhanay kita sang lutanganay armas. Ting armas bungya, hindi niya 45 nga gabuton nga daw sa Texas ka lang. Ini iya kanyon, bomba et iban pa. Kadelikado. Lapit lang sa aton mo. Abi ko tinulukay sa masakit ka magbumwanay, pobre ang pungsod Pilipinas. Namin niya, ang pagpile sang diplomatic ga protesta, amula ning himuon ta, tubtub magbiya ang mga vapor sang China dira sa West Philippine Sea.
ang report nga matamat man iban kay ang rason sa China nagpalipod lang na ang mga vapor nila kay malain na panahon. Tisuna 200 sobra to matamat kunubo base pa malanga madala sa diplomasiya. Hindi talang pagpadalon sa pursa ni kay kadelikado. May COVID na kita, may gira pa, sobra na, no? Base mambala na. Pwede mapungkuan na. Diplomasiya nga pagi. Hindi kita gusto sang gamoy. Hindi kita gusto sang gira. Bisan ano pa nga tinikil ang aton, nga mabato kita, mga armas kita nga mga binago-bagong armas, wala kita mahimo. Kung girahon kita sang pungsod China, ay pila lang ka bulan basi kung matunaw ang pungsod Pilipinas. So, ang punto na kung dire, hindi natin pagdugangan, hindi ta pagdabukan ang mainit nga isyo. Ang aton pangabayon ta lang, nga mapungkuan ta, liwat naman, halin sa una nga pungkuan ay, ti hindi magpasugot ang China mo. Siya do'y kaklaro sa tindog nila, nga ila inasakop ang inaawayan da sa West Philippine Sea. Nagdesisyon na gani ang tribunal sa Amerika kag ibang nga kapungsuran nga kung lang taon kung takson iyagi man sa Pilipinas na, no? Di galing di kaya magpasupil ang China. Di bisan ginaagaw na diplomasiya gapon ang aton panawagan. Hindi kita gusto sang gira. Kung daw sige ka daw magdeklarar di gira ang pungsod China, di siguro pangabay ta sa pungsod Pilipinas sa aton mga opisyal, sabi wala man ta mahimo. Regalo na. Palo gamo Aga kita away nga wala man ta mahimo. Ihatag na sila para tapos na. Wala na problema. Inyo lang na. Di galing ilan na lang na kung daw medyo kung may matulon sa konsensya nila ngang aton agawon pa nila, kalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Bakolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon.
Aksyon Radio, pagkolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sinsan ano nga kaintangan, responsable nga pagbalita, kagaya nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon That time, las 6:49, kuting-kuting tadyutay sa politika. Nasyonal. Posible sa tuig 2022, suno sa maninilag sa politika sa pungsod Pilipinas, maga-ingkwentuhanay ang pariho nga magpartido politikal. Nakita ini sang mga naga-analisa sa politika nga aman ang ila gidalantaw nga pasulabihon sang Duterte administration si anay Senador Bongbong Marcos. Isa sang kandidato nga ginalantaw mas dako ang posibilidad nga standard bearer sang administrasyon. Anong matabo kung nga nagsiling kita nga mabinungguanay ang pariho nga magpartido nga aman? Kung iduso sang administrasyon si Bongbong Marcos, sigurado si Manny Pacquiao mainkwento. Kag posible pila pa ka mga kandidato sang PDP laban kag iya sang administrasyon. Ang ginalantaw subong nga mabakod amula ni si Bongbong Marcos kag si Manny Pacquiao. May nos abe kanay Sara Duterte, si Bongo gani may gana man pero daw mabudlay, no? Kaya daw kung padlaganon mo si Bongo daw ko alang-alang pa. Ang ginalantaw nila nga mabunggoanay nga magpariyo partido si Bongbong Marcos kag si Manny Pacquiao. Kay subong wala pa sa nakita ang oposisyon nga babakod nga kandidato nga ibunggo sa administrasyon. Dapat supposed to be si Leni Robredo. Pwede natunan pa nila ano ang posibilidad man ang eleksyon padaog nimo. Pili ka siyang kandidato mo nga ibunggo sa administrasyon nga may tsansa magdaog. Di ko nula tsansa magdaog pahimunong lang kanay. Ano man lang pulos padlaganon mga pierde? Dihado sa kontra. Amoy na nga kung matabo ang inkwento sa mabaskog nga kandidato ang pariho nga partido politikal. Isa sa ginalantaw nila ang inkwento ni Bongbong Marcos kag ni Manny Pacquiao. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:51. Mabalik kami pagkatapos ini. Linibo na.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya e pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon. Siling sang iban, makasulumod nga balita ang COVID-19. Luyag manaton kag sa hindi, dapat gid ibalita para mahibalaan sang aton mga kauturan kung ano na ang mga development. Di ato na, dito iya sa Metro Manila, ang uniform korpyo na patuman, kag ipatuman karon nga adlaw, tubtob pit sa 30 sa bulan sang Abril. Ginisugtan iniya sa mga alkalde. Bangod, nagtaas ang biktima sa COVID. Kadto kita sa lokal, sa probinsya kag Bacolod. Nagayo ang gobernador sa Negros Occidental sa National Interagency Task Force na ibalik sa General Community Quarantine ang probinsya bagod nagsaka man ang kaso sang COVID-19. Pero wala na aprubahan. Magapabilin sa Modified General Community Quarantine ang probinsya sa Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod. Amo ni kahapon ang pahalayag sang presidential spokesperson Harry Roque. Nya wala madala sa reclassification ang Negros Occidental. So butsilngon ang ginayo sa gobernador wala gintagaan sang igtalupangod kag magapabilin sa Modified General Community Quarantine ang probinsya lakip na ang siyudad sang Bacolod. Tiga pangabais lang akong mahimo, medyo ulo istrikto gawa ang himuon sa probinsya.
alas 8 gani ang ginaproponer, tubtob nga alas 4 ang kagahon ang korpyo. Pero para sa akon, may positibo man ini. Para sa Bacolod kag Negros, bangod, mabuhi-buhi man, pag siling alas 8, alas 4, pag siling ibalik naton sa General Community Quarantine, damo man ang medyo nag-create. Gantos na gadaan kita sa nagkalaputo tikoy nga negosyante, damo nang nawadaan trabaho, madamo nang nagapanghakroy, madamo nang ginagutom, tipos dakan mo pa nga untaton mo ang negosyo, amak mo nga mag-korpyo kay mo alas 8, sa mga kalanaan kag iban pa, noon na lang na. Alas 7, mangimos na. Kay alas 8, korpyo na. Ambot silingon, ako yung lakoy bunggo da, kung para sa kayuhan sang probinsya. Ang punto ko lang ya, nga tulutunaan taman, kasamtang ga stricto kita, buhion taman ang ekonomiya. Ti karon kung biralata nga bira, proteksyon ka proteksyon, okay man na siya. Pero te kung sumariurot karon, mapoto tikoy ang mga negosyante, anong guwais na? Ti kundi dako nga problema. Ang COVID-19 niya, kagaw lang. Pero kung magutman ang linibo ka pumuluyo, hindi na maayo ang bultada. Budlay na ya. Patay kas gutom masuicide na yung tao. Tiyan mo na siling ko, buhi-on taman. Baki-bakion ta lang. Samtang gahatag kita proteksyon, panumdumon taman. Nga may mga negosyante nga nagapangakroy. May mga negosyante nga nagakaputo kag posible mauntat sa negosyo. Kung maguntat sa negosyo, ano ang resulta? Natural, ang mga trabahante mawadan trabaho. Kung mawadan trabaho, anong matabo? Natural, gutom. Amo na ya ang resulta ya. Pero para sa ako, ni na lang maplano kita win-win solution, ga proteksyon kita, nga hindi man magutman ang pumuluyo, nga hindi man mano ang mga negosyante. Amo na ya ang aton ikasak. Gasiling nga kita nga wala tabunggo kon ang ila plano proteksyon ako ya okay ko galing nga mula natunan taman samtang gatag kita proteksyon sa pumuluyo tagaan taman proteksyon ang aton mga negosyante plus ang ila sini mga trabahante. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:59 ining aton mga balita kag isyo gindulong sa aton sang D3 Bayo. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers.
Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy. Edisyon, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita, kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,